Puno sa vitamina. Pag may tisimo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik birmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7.
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 9:34 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo 88.7. Diri sa aton programa K5 Night Watch. Makaupod ninyo ko from 9:30 p.m. Tubtob alas 12 sang kagahon mga ka-K5. Agod istoryahan ng pila ka mga balita, pila ka mga topiko, mga nagkalatabo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ilang temporaryo nga talo sa inyong idolo. Kay Idol June Alohado Kapulot, ako ang inyo makaupod, K5 Kim Montaño Caluyo. Plastar na sa aton sila nga mga suki nga tagpalamati, and of course sa aton nga mga live viewers nga naka-like, naka-follow kag share sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Mga ka-K5, isa na lang gid kaadlaw asa man nagatrabaho sa gobyerno, makapulo pa huway na kamo. Webes na subong nga adlaw, Abril 10. Kamusta dira ang aton siri nga mga suki nga tagpalamati halin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito mga ka-K5. Mabatian kita dira sa 1st District of Iloilo via K3 News FM Yagaw. Kapod naton dira si ka-K5 Kuya AJ. Sa aton nga mga tagpalamati sa nagkalain-lain nga mga banwa dira sa 1st District, dira sa may banwa sang San Joaquin, Tigbawan, Tubungan, Gimbal, dira sa may banwa sang Uton, dira sa may banwa sang Igbaras, kag sa iban pagidra nga mga kabanwahanan. And of course, good evening man dira sa mga listeners naton sa Segundo Distrito nga nagatutok via K3 News FM Leganes. Upod naton dira si Kuya George sa aton nga mga Army friends, kag sa iban pagidra nga mga law enforcement agencies sa Philippine National Police o kan PNP, Philippine Coast Guard o kan PCG, Bureau of Fire Protection o kan BFP, kag sa mga friends naton from Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6. Maayra din nga gabi. Adra sa mataga Banwa sang Leon, San Miguel, Alimudjan, sa may Pavia, Santa Barbara, New Lucena, kag Saraga. Kamusta ka mo dara? Nakapanyapon na bala ka mo? Sa aton nga mga suki nga tagpalamati, listening via K3 News FM Kalinog, adra sa may 3rd District of Iloilo, adra sa 3rd Distrito. Kamusta ang panyempo dara sa inyo?
Nakabulubawi bala nga nagtugnaw-tugnaw. Kung nagtupa bala ang ulan, nagpulo panaliti. Kung amo masagi hapon, grabe ka pa Sama nagapamati dira sa K3 News FM Kalinog. Upod naton dira si K5 Kuya Jepoy. Kag sa aton nga mga DJs. Kay DJ Chinita, no? Chinita. Good evening, kay DJ Sidera. Sa mga taga-Banwasang Putotan, kasi manwa ni K5 Ray SPH Umalay. Tara sa mga taga-Haniway, Mina, sa mga taga-Badyangan, kag sa iban pagidara nga makabanwahanan sa 3rd District of Iloilo. Tara naman, good evening, sa aton nga mga suki nga tagpalamati, nga nagapamati via K5 News FM Pasay. Tara sa 4th District of Iloilo, sa mga nearby municipalities. Tara sa may Dumangas, Barotac Nuevo, tara sa mga taga-Banate. Sila ni Sir Reynandra, mga pamilya Merced. Kung lugar ng Merced sa Banate. Reynan Bison. And of course, dara sa iban pagit nga makabanuwahanan. Kapod natin dara sa technical side, sa K5 Pasay, si K5 Edmar Liquinia. Tara naman sa Quinto Distrito. Listening via K5 News FM Sara 88.7. Kapod natin dara si Papa Flo. Kamusta Papa Flo? Ano katagaktak na balhas mo? Karang kay air condition man na ang tawag na o technical side dara. Kamusta dara mga listeners naton sa may Banwasang San Dionisio, Banwasang Sara, Lemery, Estancia, Concepcion, kag sa mga kaiping pagidra nga mga kabanuwahanan. Kamusta naman ang mga tagpalamati naton, mga nagabiyahe dari sa syudad sang Iloilo, sa pito tanan ka mga distrito, kag sa 180 tanan ka mga kabaranggayan. Ang mga K5 dara sa may Haro, sa mga nagapulo pangapi, sa mga nagabagulang panyapon, sa mga nagahigop-higop dara sang sabao kon sang pata, o kampiyon sampat gadaw. Sa aton man dara nga mga tagpalamati sa distrito sang Mandurriao, nagatulo tambay sa plaza, nagalagaw-lagaw, mabakal sang siomay, nagakrave sang burger. Kamusta ka mo dra? Sa aton nga mga suki nga tagpalamati dira sa distrito sang Lapas, kay Mami Immaculate. Mami Immaculate, kamusta dra ang imo siring pagpulo pamati dira sa imo nga tiyanggin. And of course, dara man kay Tara na Mapa, dara sa may Rizal Lapas. Good evening. Dara sa may Decamay. Kung gusto nyo dara magkaon, sa mga lutong bahay, lutong nanay, lutong Tita Rena Mapa. Good evening. Sa aton dara nga mga tagpalamati sa city proper. Iba nara pa sa may merkado, sa Iloilo Terminal Market. Iba na nag-tok-tok na para buwas. Kung nagahimos ng isang ilang mga balalagyaan. Sa mga kaon dara sa mga barbecuehan, sa mga seafoods. Good evening. And of course, sa mga listeners natin dara sa may distrito sang Molo. Nagapaliwaliwa dara sa may Molo Plaza. Kay may ara dara sa pa-music. Dara sa may Barangay Katilingban. Kagiban pagidara nagabaligya sang taho. Kag mga suki naton nga mga tagpalamati diri sa aton nga pagpangalagan dara sa may Arevalo sa nagapaliwaliwa sa higad sang baybay. Sana all lapit sa baybay. Medyo mahangin-hangin kon matagabi. Good evening. Kamusta dara sa may Santo Niño Norte kag Santo Niño Sur kay Tita Mary Jane Melanday Demit. Kamusta dara aton siri nga mga tagpalamati nakakaon na kamodra sang talaba. Asang kampiyon nga pantat ni Ma'am Mary Jane. Adraman sa mga taga-Lapuz. Always gid nagapamati diri sa aton. Sa mga suki naton nga mga tagpalamati nga mga security guard. Masako na sa paglibot-libot sa ila sini tagsa ka area. Kung nagabato-bato gid da sang ila sini nga katuyo. Karing ubrahon mo kung tawag na. Kung night shift ka, kung graveyard ka. Galing kung kaisa, no? For example, kung graveyard shift ikaw,
although nga hapon pa man liwat ang duty mo, kaling pagkapauli mo na mga aga, hindi ka man na dayon ka ano, o kung kaagahon ka magpuli, hindi ka man bala dayon makatulog. Kag tawag na kapin kong wasaag na imo body clock ba? Sa mga ka-K5 naton, sa managatanaw sa aton nga Facebook Live, may inog patamyaw ka mo dira. Kung gusto ninyo nga magbayluhanay kita diri isang argumento, i-share nyo man ang pila ninyo ka mga komento sa aton nga mga topiko kag balita diri sa K5 News FM Iloilo. Sa mga taxi drivers dira sa K5 Taxi Patrollers nga nagalibot-libot diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, ano hina gid ang tawag na ang biyahe naton. Kung adamo pa man subong sa mga ma-pick up nyo nga pasahero sa dalan. Sa mga taxi patrollers naton, kay Sir RG dira, kay Sir Renan Haralda, dira kay Sir Blair Matoliano, kay Sir Jelmar Salvador, kay Sir CJ Vlogs, at sa iban pagidra. Good evening. Sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Sa mga ara subong sa abroad, sa Singapore, dira sa may pungsod Hong Kong. Pero I would like to know, kamusta baladayang panyempo dira sa inyo subong? Ano, gabatyag man kamo dira sang tuman kainit sa subong? Ano lang season dira sa inyo? Sir Reynan Haralda, good evening. Nagatutok diri sa aton nga pagpangalagan kay Ma'am Bings PSG dira sa may Singapore. Nagkapanyapon nga radama. Anong inyo dayang panyempo sa may Singapore? Kung kaisa, kung bago ka pa lang sa luwas ng pungsod or bago ka pa lang nangin OFW, ay ma-homesick ka gid na. Bisan nga kung kaisa dugay ka na, no? Pero damo abi kita sa mga community. Kung sa Singapore, damo to mga Pinay, damo to mga OFW. Nga from time to time, nagatipon-tipon sila. Nagabulubanding sila dira sa plaza. Kag sa iban pagadalang mga area kung sariin ulop danay ang mga Pinoy kag Pinay. Para at least bala, no? Makahalubilo mo sila, makaulo istorya ka pinaagi sa hiligay nun, kung sa mga bisan sa mga ala. Good evening. Sa aton nga mga riders dira, especially dire sa may distrito sang Haro, sa mga naga-deliver sang pagkaon, online nga gina-order ninyo dira. Pulaw Bugtaw, bisan kakapoy, no? Bato lang mga sara. Sa aton sari nga mga tagpalamati. Kay Ma'am Mary Jane Damit, kamusta? Nagasugba-sugba ka na, ma'am? Kung nagapulapahuway na. Kay Daddy Edgar Badbado, nadara sa may Kalinog. Daddy Eds, kamusta dara sa inyo? Ano ba lang na-meet nga ka noon? Naga-crave naman kita, no? Ano ba lang na-meet nga ka noon? Dara sa may banwa sang Kalinog. Para lang pagkadto mo pa lang sang Kalinog, amo na dayon ang i-recommend mo, Sir Edgar Badbado. Hindi ka ako familiar dara sa mga pagkaon gid sa mga katagsa ka mga lugar. Pero every municipality may mga ano gid na may mga pride or delicacy tatak gid na sang ilang nga mga banwa. Sa amon to linagpang nga manok dito sa may banwa sang Leon. In terms naman sa fruits, ang paho. Nagperminable na ba isa, no? Kung diin ang mas matamis nga paho. Iya sang Leon. Kung iya sang Gimaras. Pero sa amo ginaba isa, no? Pero may nagambal na gani. Sang una, ang mga seedlings na, mga seeds nga gintanom dira sa may Gimaras, ang alin man sa banwa sang Leon, o garing kayo nag-culture lang da sila, nag-invest da sila sang ila sining paho. Sasarangin kilala. Kagamo nangin tatak dira sang probinsya sang Gimaras. Ate maay-dain nga gabi dira. Sa inyo di taga diin kaya kani Ma'am Bings PSG, anong kilala to yung pagkaon sa inyo nga lugar? Sa inyo Sir bala taga diin ka gani Sir ba RG taga Tigbawan ka, no? Diba si kilala to mga kaugahan, mga seafoods, mga isda. Sir Laps Gumapan,
Susubong ang medyo cartoon nga profile, no? Ano ganit tawag na kaki 5 ans? Mamo mo na picture mo. Cartoonize ka mga pictures ba lang? Kita nga adlaw-adlaw ka social media pero medyo hindi kita updated daw. Tingala ka susubong, no? Nagailis sila tanan sa profile nila kaya mga na-story nila. Mga animated nga mga kortes ang ilang alawas kag ilang nga mga itsura. Kay Sir Higino Sumagaysay sa may barangay Bulabog, Bingawan. Adra Sir Higino Sumagaysay, ano ba lang nga pagkaon ang tatak Bingawan? Para ma-explore naton kay kita hindi man kita gid kalibot sa bilog niya probinsyang kabalaan mo gid tanan-tanan kun ang sikat gid na da sa amo nga lugar nga pagkaon. Usually kami magpatrol ano lang dang lapit nga kanana mo lang na. Sabla kay Sir Edgar Badbadon. Good evening sa tanan nga mga viewers. Kay 5 Samuel Fuentes, maanyag nga gabi. O kun maanyag nga Ma'am Kim akon ni ha. Basi tawag na nagtalang lang na Sir Samuel ang imo nga maanyag. Sa maanyag nga gabi nagoro ya. Listening from CSL o kun SCL Mix Shop. Para sa may Rizal Oton. Mix Shop gid man. Good evening gid dira sa mga taga Oton. Ano ganito tawag ya sa mga taga Oton man? Oton yan? So, Oton yan. Hi, Sir Higino Sumagaysay, okay? Plastado na gid si Sir Higino. Shoutout gali dira sa bata ni Sir Laps, mga K5 Laps gumapas. Shoutout sa iya bata nga makeup artist ni Alexi Brooks. O sa ecotourism representative sa Egypt. Ano nag-upod man to siya Sir Laps gumapas sa may sa may Pungsod, Egypt. Very talented gali mo bata Sir Laps. Buena Freda Sarmiento. Sir Hudlo Montana watching dira sa General Hodges City proper. Dira sa may city proper. Anong subong dang grahimo mo Sir Hudlom? Naguntat ka na sang pagpamunet? Wala nagada sa may pakwa nga isda Sir Hudlom. Ano pala Sir Hudlom ang masamini mo nga madakpan ba? Sami mo nga mahulik yun man, no? Every time nga ikaw, nagapang munet. Kinaan mo na, sir? Kinasog ba? Kira sa bawan? Good evening dira kay Ma'am Mone Freda Sarmiento. Natamyaw ya si Ma'am Bings PSG. Sir Edgar Badbadon. God bless you both. Ma'am Remia Panes. Si kay Ma'am Bings PSG, binukbok nga balinghoy may gata, sir. O di na ma'am sa kalinog na binukbok nga balinghoy nga maigata. Wala pa ko nakatilaw mo doon nami natatani mo. No? O sige lang kay kung may balita Sir Edgar Daddy Eds. Pwede kami da kahapit da sa imo balay. Nakikaon sang binukbok nga balinghoy nga maigata. Good evening kay Sir Labs. Shoutout dara sa team Honda RS125. Phi or Phi Iloilo chapter. Pasensya na murder kung inyong mga organization. Ang mga pangalan sang organization kay Leo Lacson Espera Hernandez. Kay Sir Ruben Brillantes. I-share nyo bidira kung din ka mga banwa kag ano ba lang mga tatak nga pagkaon sa inyong lugar. Kaya para magutom kita tanana. Si Kaki 5 Alira Apin, gutom man na damo. By the way, upod natin rin sa Master Control, Kaki 5 Andre Fred, naka-recover na La Pastora. Pagsik na, gapisik-pisik na. And of course, rin sa aton yung news center, Kaki 5 Alira Apin, and Kaki 5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton nga patrol, galibot-libot subong sa syudad, diri sa syudad, no? Magapitla ko, temprano, pag gani, no? May galibak guro sa ako, nakapon sa lakwid lang ganila. Kay Kaki 5 Aaron Lloyd Rifoyo. And sa aton sa ring Man on Wheels, Kaki 5 Ramelo Palek. Good evening dira sa mga tricycle driver. Dira sa may Gaob, Kabatuan. O di nadapit ang Gaob, sir. Medyo malayo-layo na sa may town proper sa Ruben. Bali, Sir Edgar Badbadon. Okay lang kami lang gakim ang tiyempo tulad rin sa Banwas ang Kalinog. Manaya-naya.
Ang menu namon nga daple, more on nilabugan nga manok. O paano na sir ginaluto ang nilabugan? May gata gid man na sa. Kay Sir Roland Balondon. Good evening Sir Ruben Molina, dara sa may Lapuz. Pahuway ta pamunit mama sa nagpabulan. So gusto ko man na mamunit sir mo. Tapos nadagdag sa suba. Ano mga style mo sir mamunit? Ano mo lang masami mo na makuha sir hudlom sa Iloilo River? Nga isda. Kasi nagdigad dra may mga dagkuan nga mga isda nga nakuha dra. Mga tawag na mga mabugat ang kilo. Shout out sa palangga ni Sir Labs. Grabe ba? Okay, merci Gu. Ano ya si Alice sa Gu sa... Hindi ta ka ma-share. I-refresh lang imo nga Facebook ah. Shout out lang sa palangga ko ado sang Sinikway Lapuz. Linabog. Linabog yun man no? Nga pagi. Kilala ko lang abing tawag na log pagi mo na. Amo na gid man ko nagakaon ka lang bala no. Hindi ka mahilig magluto. Iloy ko abi sa balay siya nang mahilig magluto kag magulang ko. Nagkatulutika lang ko. Kasibaw-sibaw. Na curious ka lang. Tapos ala kaon na lang ina. Uli balay nga isda. Anong uli balay nga isda? Grabe may amo na galing nga tawag. Uli balay. Namit ang linabugan nga manok lang ga Kim. Grabe ka kay Five Alira. Apay na mo man to na sa Sara. Nipa. Grabe damo mga pangalan sa inyo nga pagkaon. No, nipa magulong kabati no. Ang nipa ang nakilala ko lang nipa hat. Amaragid man kung wala kay magaluto mo. Nagutom na kita dara. Sa inyo ba nga balay? Ano ba lang favorite on paborito dara sang inyo mga kabataan? Ako niya ang nanamitan ko nga luto sa akon Iloy. Actually, tanan man. Hindi ka man makambal nga, hindi mo gusto kay kasi hindi ka paglutuan luwat. Pakigreet kay Jeff. Para da sa classmate yan ang birth. Di ba? Happy birthday da sa classmate ni Jeff. Dara sa may distrito sang Mandurriao. Dara sa may banwasang dingli, Ma'am Ria. Ano dara ang tatak dingli nga pagkaon? Nami istoryahan pagkaon kinuga od gatakam-takam kita mo ba? Sa mga K5 naton, i-comment nyo lang dira. Kung diin ka mo nga banwa, anong tatak sang banwa nyo in terms sa pagkaon. Para ibasahon naton karon kag acknowledge kung may mga ipa-shoutout ka mo dira. I-comment lang sa aton siring nga comment section at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kay Ma'am Yash Aselbon ba tayo do ano bla? Wala siya subong kalusot ha. Hello Ma'am Yash. Pero kapamati na siya guro sang radyo. Kasi sako to saya sa mga grades da sa mga graduating da. Kag mga ka-K5 makaupod naton karon ha. Ang pila naton ka mga reporters sa ilatag sa ka mga bitagod da istoryahan at diskusyonan ang pila ka mga reports kag natipon nga impormasyon. Sa Iloilo City Hall makaupod naton ang balita ni ka-K5 Jenny Rose Abelia Kauyunan. Mambal na siya gindala mo gina Rose ko man. Ginadala mo gani Kim ang Berly ko. Kim lang na tani gina Kimberly mo gina booking mo gid ko nga Kimberly ngalan ta mo. And of course mga ka-K5 sa Iloilo Provincial Capital makaupod nato ng mga balita kag impormasyon with ka-K5 Alex Escalante. Sa aton siring nga Police Regional Office ng PRO6 sa Philippine Army kag mga patrol reports upod kay K5 Karen Badilla sa patrol karon ang sitwasyon sa palibot sang syudad with K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo. Pali Sir Hudlom Montana, paborito ko gid ma'am ang talabang halin sa Rojas. Hilig mo lang gid Sir Hudlom maglukit-lukit. Maglukit sang talaba.
Daragin man nabi kay dira ka gatinner sir sa may ano no, Fort San Pedro. Dahon mo da pirmi nga gaidas da sa may Fort San Pedro. Mga Blue Marlin, mga mga barbecue, mga pusit, mga locust. Kag sa aton siri nga mga headlines, ang pag-aistoryahan naton subong nga adlaw. Kaina, nagsala man kita. Pagkabati naton nga may nagsaka tong nga lalaki sa isa ka signage tower dira sa may Plazuela, dira sa may Diversion Road, Mandurriao. Sabi naton na attempt nabi nga maglukso. Kung nataso nang iya sa nga kabuhi. Then we found out, isa gali siya kaya ka, o kung isa siya ka Ilonggo vlogger. Karing subong bala no, since kay wala man sang parameter on paano mo mahambal nga vlogger ang isa ka taho o kung tawag na user lang na siya mga kaki-fine. May ara nga tawag na nag-content gamay lang, they consider themselves as vloggers ng mga kaki-fine. Tapos ang budlay lang kung kaisa, mga content ay ambot na lang. Pero ang sa iya, sining nga istorya, ang sining vlogger, nagsaka siya dira sa signage tower sa Mandurriao para kung tani maghimo sang content kay nagamasakit. May buho balang ngala-ngala sang iya sining nga bata. Kay kinanglan opirahan. Gusto ya balatani magdamo followers ya, ma-monetize ang iya sining nga Facebook page. And subong no, amat-amat na subong nga nagadamo ang iya gidman nga followers. Kag post ang nalain-lain nga mga media outlets. Kag nagapanawagan man na siya nga buligan nga magdamo ang iya sining nga followers. Ang ineffective gid man ang pagsaka-saka yato. Galing kaya mo na damo to na kulbaan kay ina. Damo to kay ina nagasala-sala. Ano to malumpat na to sa? Ano nang problema ya? Atong kay ina naglaygay-laygay pagkita kay na samtang ga report. Nga kung may problema, ay istoryahan nyo na. Ang tanan nga bagay may katapusan. Whether ang kalipayan o kung ang kapait sang kabuhi. Ate sinuman sa ato nang wala nagaka-experience ang kapait sang kabuhi man. Kapait in terms sa wala sang malinong nga pamilya, nagakinagamo. Kung iba naman dira, mag-ulang nakaagi sa mga tawag na, sa mga pagka-heartbroken. O iban, ga problema pinansyal. Pang paiskwila sang ilang mga kabataan. Anis part naman, nagsaka to siya magbudots-budots tani kay sa idol ya si sino na, si Elias TV. Amo na galing tingala ko nang uso ng dali diri. Sa baka diri kita mo nang atras-atras na. Si Elias TV na galing. Ang bali Sir Hudlo Montana, maluoy ka man tani sa iya, galing daw maakig ka man. Sige lang Sir Hudlo, malay gayan talang Alam mo na kung kaisa abi. Abi nila, na once nga mag-vlog ikaw, dasig lang wala ma-monetize. Pero it should go to specific processes. So, istorya man naton karon sa inyo, tawag na, patpaton naton sa inyo kung paano bala ma-monetize ang Facebook page. Especially dira sa mga aspiring vloggers o kung subong nag-amat-amat na himo sang content sa social media. Mga ka-K5, ang iya sining vlog, ang gitawag nga probinsyano boy or probinsyadong Ilonggo. I-check na to nagkaroon. I-follow nyo siya daw para magdamo the followers niya. Kag sa mga naluoy dara sa iya, especially sa mga kasimanwaya dara taga-Niway to mo. Dara sa mga taga 3rd district sa nagapamati dara sa K3 News FM Kalino. O sa mga nagapadalagan da sa Niway. Pabida-bidabi ka mo da. Buligin nyo bito bata yato. Mapa-ospital, maoperahan to. Kung matreat kung anong kinanglan. Ang bagay ni Ma'am Nin Fatahala, kung wala sang kapait, wala sabor ang kabuhi. Insakto, ganman mo pariyos lang na sang linuto mo. Pariyos lang na sang tinula. Ito nga healthy siya. Ito nga manami man siya nga as is lang tubig. Mga tawag na kalabasa.
tugabang. Pero kung hindi mo pagbutangan sang asin nga mapait-pait, wala man siya damil. Parehas lang na siya sang kabuhi naton. Daw asin na ang subo kag kalamay kun masadya. Ay, sakto gid Ma'am Ninfa tahala. Basta gani laban lang. Parehas bala sa tagline sang isa ka bulong, laban lang. Kung magpadala-dala ka sa problema sang kabuhi, madalman kagid tuod. Ramo lang na mayo kung may mga problema ka, may mga dalaganan ka bala, mayuan ka sang bulig, o bisan hindi maghatag sang bulig, ablang makalaygay sa imo, o kung hindi man makalaygay, at least makapamati bala sa imo. The blesser Ma'am Ninfa tahala. Ngayo siya sa mga kandidato. Tsaktugin Ma'am Bings PSG. Amo na ni tsansa sa mga nagapadalagan nila sa niway para magpabida-bida. Hindi man sa magpabida-bida, magbulig na lang eh. Wala taman sila na bash. It's your time to shine. Pakita nyo kung ano kamukha nami. Buligan yung mga bululigan. Di ba Ma'am Bings PSG? Kag sa aton sa ridugang headlines. Ang ining X-ray machines kinanglan gid sa mga ports of entry sang probinsya. Ang sakto gid sa mga pantalan naton, dara sa may Dumanggas Port kay makapila na da ka beses na may mga na-intercept sila dara mga marijuana, mga pinutos-potos dara sang shabu. Mga ka-K5 usually ang ginagamit ng abisubong is ang inang manual malang machine nga detector. Mga ka-K5, hindi mo man na maisa-isa. Paano na ya ang mga salakyan bala no? Hindi man 24/7 dara ang operation sang K9. Hindi man 24/7 ang operation sang K9. Tapos ang K9 kinanglan na iya sang mga K9 dogs naton nga magpahuway to be efficient or to be accurate sang ila sining pagka-narcotic detection dogs. Mga ka-K5. So maybe it's time sa aton sining Iloilo Provincial Government alongside man sa aton sining Iloilo City Government nga maka-invest diri sa mga X-ray machines, mga ka-K5, mga paglabay pa lang bala sang salakyan, ma-detect na dayon, mga tutututut, maghuni na dayon, may mga kontrabando dira, mga illegal nga droga. Mga ka-K5, kung gusto gid naton, and if we are really serious sa aton sining kampanya batok illegal nga droga, kag hindi naton gusto nga mangin ruta diri ang Iloilo o kag ang pila ka mga probinsya diri sa Western Visayas ang illegal nga droga, kay naghambal gani diri mga intel reports naton, ang mga kapulisan naton, nga tawag na ideal route abi ang Iloilo or ang Isla sang Panay in terms sa paglusot-lusot bala sa mga kontrabando. Malusot sa Mindanao, malusot sa mga Cebu, kag sa iban pagidra mga areas mga ka-K5. Soryahan na naton karon ang pila ka mga reports nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Kag ang aton siring Iloilo City Police Office o kon ICPO, mga kapulisan naton diri sa syudad sang Iloilo, gina-advise diri sa publiko nga i-save ang hotline number sa mga police stations para para sa madasig nga pagresponde sa tion sang emerhensya. O insakto gini dapat mayara na da sang naka-save nga mga numbers sa inyo nga cellphone o kay gina-post man na pareho sa aton siring Facebook page sa K5 o gina-post man na naton dira mga K5 ang mga ilang mga hotlines or even sa ila mismo nga mga Facebook page in times of tawag na or of emergency. Ang mga ka-K5 kung kaisa daan subong nga chimpo, may madisgrasya dara una pa vlog himo ka pang reels, una pa video dara mga ka-K5. Okay lang na yan kung for example obra mo pareho sa amon sa media, for example ikaw mismo ang concerned kag ikaw daw nakalabay mo na kung kaisa gatawag man kami na sa mga responders, sir may ari din na tabo basi makapadala ka mo dira sa bulig or emergency team dira. Pero kung ikaw ba lang subong aksidente ka, video-videohan ka na lang kag i-upload sa Facebook tapos nakabotang #highlights, #everyone, #followers. Diba mga ka-K5? Ang Mali Sir Odlo Montana,
Regarding diri sa x-ray machine. Ang balya kalusot man na Japon, ma'am, ginasulod nila sa interior sang guma, hindi na ma-detect sang K9. Pero kung kay limited gin manabi der sir ang aton sa nga K9 unit sir Hudlo Montana. Diri ang PDEA, they only have 9 K9 to 9 lang mo. The K9, siyam lang gid ka K9 dogs all throughout Western Visayas. Paano na dabo di mga pantalan sa Western Visayas? Storya na to nakaroon na. Kaga nagpatigayon sang Senate hearing ang Committee on Foreign Relations nga ginapangunahan ni Senator Amy Marcos kung sariin diri no. Paatag kagin panginuwala ni CIDG Chief na si Police Major General Nicolas Torre III nga planado ang pag-aresto kay anay Presidente Duterte. So ipabati naton karon ang nangin portion sang sining committee o kunining Senate hearing mga ka K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 10 G's na sang gabi. Samtang ga-commercial break kita, inom ka mo dra sang healthy coffee ni Dr. Militang Uy, ang DTX Coffee Mix. Kung gusto nyo naman, sang maramis-namis, kape mga ka-K5, inom ka mo sang pre-bio coffee nga saranggid mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center kag sa mga malapit nga butika sa inyo sinitag sa ka mga lugar. Standby! Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Dirigid lamang sa programa nga K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa... pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbugnaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang maglubog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako nito for me. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay,
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalaghan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kit sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ringoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 10:22 na sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programang K5 Night Watch. Kaupod nyo sa gihapon ka K5 Kim Montaño Caluyo. Good evening dira kay Mama Sun Pineda, kay Sir Macjo Buenavides Feloteo. This time, makuha kita sang latest sa lakat sang aton sa ringa panahon with our Pag-asa Iloilo. Kung nato ng aton sa ringa weather forecaster, naka-standby sa karon si Engineer John Baron. Engineer Baron, kaupod mo diri sa K5 News FM Iloilo, si K5 Kim Caluyo sa programang K5 Night Watch. Good evening. Hello ma'am, mayong gabi kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Thursday, April 10, 2025. Sa aton nga latest nga update, ang easterlies ang nag-apekto sa aton nga pungsod, and diri sa aton sa Western Visayas may mga chance sa mga isolated nga mga rain showers and thunderstorms. Despite no expect naton nga generally fair weather kita,
tungod ini sa sistema nga easterlies. Ang hangin naton diri sa Western Visayas, slight to moderate northeast to east direction nga muna magadalas ang slight to moderate nga coastal waters. Forecast temperature naton 26 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 6:01 kinasang hapon magabutlak ini 5:41 buwas sa aga. Ang naton nga latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. So far, Engineer Baron, pilang pinakataas or maximum heat index naton nga recorded today? Highest naton nga maximum heat index for today na record naton is 40 degrees Celsius sa alawon. So far, sir, after naton ma-record last time ang 46 degrees Celsius, wala naman to nasulit liwat? Yes, ma'am. So far, domining una naton nga 46 degrees Celsius sa mga tuig, no? Of course, siyempre, wala ka na ginagawa at possibility nga pwede pa siya maka-record pa kita sa one day since pakita gyapon sa tag-init season naton. So, siya gyapon, expect na siya gyapon naton nga mapaang gyapon naton nga tiyempo. Sige. Thank you so much, Engineer Baron, sang Pag-asa Iloilo. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Gabi. Mga ka-K5, nabatian naton si Engineer John Baron, ang weather forecaster sang Pag-asa Iloilo. This time, exercise kita, anay ka-K5ans. Sige, mawas-was kita, anay. Okay, tawag na, si Provinciano, Provinciano Vlog. Ay, search nyo ang Facebook nila, isang lalaki, ba to, isang vlogger yung nagsaka dira sa may signage tower sa may Plazuela. Ang iyang Facebook page, Provinciano Vlog. Naka-yellow something sa iyang, tawag na, t-shirt na lang balighot sa ulo. Okay, nyo da siya, i-search nyo, kag i-follow. Para at least maserve man ang purpose ng iya sining na mission fail siya kaina kay wala siya kabudots dito sa babaw. Kaya tuyo ya kaina mabudots kuno tani dito sa babaw medyo kitid lang to mo gamay lang palatungan. Mabit-bit ya pa to speaker ya. Kadelikado gid. Pero of course no, kada respeto man nato ng iya sining bilang isa katatay. Ang iya balang pamaagi kung tani para mabuligan ng iyang bata. Ang budlay kong pigado kagid bala. Kag wala ka sang mapangayuan sang bulig halin mismo sa paryente mo or even sa aton sining local government unit mga kakifan. That is why kung kaisa ga-mix up na gid na ang tawag na ano himuon ko man? Paano ko ni mapadala sa mapabulong sa ospital ni bata ko? Para budlayan na siya maginhawa. Kag nanay ya masakit man. Mga ka-K5 at basi bala may naghambal man ni sa iya or may nag-challenge ni sa iya nga pre saka tuble sa tower kay tawag na viral ka gito kung dito ka ma-vlog o galing kay syempre diri sa syudad sang Iloilo sa mga urbanized cities or even sa mga kabanwahanan lang man gani once it creates nga fear or kakugmat sa mga tao dira sa palibot nimo pwede kagid kasuhan sa alarm and scandal ang mga ka-K5. That is why sa mga vloggers man dira, sa mga aspiring na content creator, this is a lesson man na sa inyo. You have to be responsible in terms of vlogging. Kaya karon pagtapos naton was-wasaot, pagtapos naton exercise, ay istorya naton sa inyo, ipakigbahin naton sa inyo kung ano balaya ang mga pamaagi, ano balang proseso in order to monetize your Facebook page. Your social media pages or accounts mga ka-K5. So buong daan kay damo gid man actually nagmalanggaranon sa social media, especially isang nag-start ang COVID-19 pandemic. Okay, nagatinir kita sa aton sa balay. Dati mostly matubang mo lang cellphone kay hindi ka man kagwa. So dito nag-uso ang TikTok, even sa Facebook ang vlogging. Kagdamo actually isang naging milyonaryo, nag-ayuhan gid ang pangabuhi tungod sa ginatawag nga pag-vlog o content creation mga ka-K5. Pero subong na-notice naton na there are a lot of vloggers or content creators nga somehow extreme na bala no ang mga ginahimo nga mga contents mga ka-K5.
nag-PM ko no si K5 Rodeles. I-check na to na karon na Sir Rodel. How important ano tong emergency? Ano tong tuyo, Sir Rodel? Wala man di. Nag-good eve ka lang diri sa akon, Sir Rodel. Sa mga ka-K5 naton, subong mawaswas kita saon para maka-exercise kita. Ka-K5 fans, gora na. Sige, in 1, 2, 3, waswas! Exercise man ka mo dira. Magbalik diri si Idol John dapat tatawag na 500% ya energy. Okay na tipid sa bilog nga nga bulan. Good evening kay Sir Roy P. Fama. Dira sa may Barangay San Isidro sa Haro. Kamusta da sir? Kalibot-ibot kada subong. Kay Kagawad Roy Fama. Kay Sir Romeo Subere. Kay Ma'am Bings PSG nga nagawaswas saon. Ikaw Ma'am Bings, ano ba lang paborito mo nga saot sang una? Ano
Mag-cha-cha-cha. Na? Lula ko sa una hilig na mag-cha-cha-cha-cha. Basta linagpang na mi exercise. Ikaw sa Romeo, subere, kabalo ka man bala magsaot or nagabulubay ka? Nagadulo disco kasang una sang sultiro? Sang medyo bata-bata kag pagsik pagid bala no? Sang chimpo nga nagahingurusgan? Basi kabalo ni si Sir Romeo Suberi mag-hip-hop mag-freestyle mag-backdive sa mga ka-K5 nato. This time, istoryahan bala naton mga ka-K5 ako na paano bala ma-monetize. Ano malang policy isang Meta o isang Facebook, isang bilyonaryo nga si Mark Zuckerberg. Agod nga ma-monetize ang inyo sining social media pages, especially in terms of Facebook, which is widely used no or damo dara nagagamit mga ka-K5. Ikaw sa Romeo Sobere, plano ka man bala nga mangin vlogger? Siguro kung ako yung mangin vlogger, ang content, anong nami nga content ka kay 5 ans? Kung maabot sa tiyempo ka kay 5 ans nga mag-vlogger ka, anong content mo? Magligo? Magkaon? Magkaon? Ano yung nga content gusto mo? Ay, tawag na. Feel ko, anong agyan sa imo man? Magtulog. Kaya permi sila mayara na dibla, nag-viral na sang una. Mag-adventure. Wala ka man galagaw. Tapos gusto mo mag-adventure. Mayara na sang una mo, nag-viral siya. Nag-million views siya. Tungod nga gin-videohan niya kaugalingon niya, nag-live siya. Samtang nagkatulog siya. Tigin bantayan man siya sang bilog nga mga viewers ya, followers ya, even sang mga friends ya. Kag naglapta na online, ang iyang pag-live nga samtang nagkatulog. Listingan taman bi ka kay 5 ans. Kita mo rang gahuragok kapag bala no. Live ko sa Facebook. Kasi pagkasunod adlaw 5 million na views diba? Kita gina nila dang pagtulo sang laway mo. Kay sa Iloy Kadra sa may Banwasang Leon, kay Gemma Montaño Caluyo, happy birthday lang dira kay pakaisa ko kay Cindy Wakangan. Dira kay Sinsin, dira sa may Barangay Buga, Leon. Kay ang bali Sir Edgar Badbadon, favorite ko nga saot lang ga Kim, folk dance ang pandango. Ilaw. Sa una sa amon na eskwelahan. Tinikling, sir, kabalo ka man na. Sabi ko na sa una ka sa PE namon. Kakaipit ang tiil ko magtinikling daw. Kaya kung kaysa lango-lango, mabala nag-uuyat sang kawayan. Wala pa gani ka, alsa tiil mo, ipton niya na mo. Kalagtik mo. Sang una, sang elementary ako. Nag-saot sa, debla sang una, sang elementary, may mga saot-saot. Mga, ano na gani, kaki 5 Andre ng United Nations na. At sang una, nag-saot-saot. Kagi ko pa nung pare sa crush ko sang una. Tapos nakulkulbaan pa ko. Kaya siyempre, crush ko, siyempre, nakilig-kilig ka. Ang pares-pares nga ng medyo flowery ang imo nga palda. Ikaw ang Bings PSJ, kung ikaw mangin vlogger, ano nga content ang gusto mo? Or anong himuon mo? Anong i-content mo sa Facebook? Maluto ka? Pwede man kung hindi ka expert magluto. A day in a life as a trying hard nga manugluto. Pakita mo kung paano masunog ang imong ay mo prinito nga isda. Kung paano magwasag derang bangros. Ang prinito. Paano maglagdos ang tinig. Damogin man sa ga-viral sa cooking. Especially kung nami imo presentation. Wag do natural lang balang imo nga pag voice over. Ang imo nga pag ulo istorya sa imo nga mga followers dira. Kita mo na si tawag na si
Kamangyan. Si Kamangyan Vlogs. Anong ba ang tawag na? How ni Kakify Wayne Sanyeres. Si Kamangyan Vlogs, at isang una, simple lang man pangabuhi nila dra sa ilang may mga talamnandang tatay. Sa uli nga nangin or kasagsagan sang COVID, kung nag-vlog siya, basta sa na-monetize or nag-damo-damo, nag-followers yan, damo-damo ang nanamian sang iyang mga content. Kung nag-tawag na, may gana-advertise na siya, siya mismo, may negosyo na, may tawag na, gasoline station na siya. Kalabanan, yan man subong sa nag-viral nga mga vlogs. Man ang pagluto. Si Ivana Alawi, ganun sa una, naglaba lang to sa, viral to siya. Garing kay galaba siya, pero gwapa siya mo. Bali, Ma'am Bings, PSJ, bisan di ka balo magluto, try lang luto. Luto ka lang na permis ang itlog nalain-lain nga sahi isang pagluto sang itlog. Di ba lang? Ano pag suuso, subong man. Di sa mga construction worker, kung mga construction worker sila, amo man ang ilang mga vlog, paano dara magmasa, paano dara mag-mix-la sang ano sana, paano magplastar sa mga hollow blocks. Di ba na mga ka-K5? Kung anong ubra nyo, at least para ma-inject nyo ang inyong content, somehow makarelate man dara ang kapariho mo nga mga construction worker. Di ba? Kung reporter naman, pero sa amon, pwede man kami ng a day in a life. A day in a life as a reporter. Sa pag-upod-upod mo dara sa mga operasyon, i-describe mo kung anong ginaubra mo. May ara man niya sa mga nag-vlog, upod ang ilang nubya o kung asawa. Effective man actually, no? Mag-hamrusanay ka mo dara, mag-ilinaway ka mo dara. Si Bangus girl, gabaligya lang Bangus, Bangros, sikat na siya. Ginatudlo iya kung paano blakwaon ng apdon. Paano kwaon ang apdo nga hindi mapusa. Para sa una, looking ko na magtawag na, no? Magwa sang hasang, sang tawag na, sang Bangros. May diblambal nila, kung mapusa mo ng apdo, pait na gina, bisan na mo nakahugas. Si Bangus girl, gabaligya Bangros, sikat naman sa. Kung ara iban, magahimo sa mga prank videos, as long sa wala sang may mga harm nga iban nga tao, wala sang mabutang sa alang-alang bala. Tamo sa mga may ara man yang gamukbang. Kung uyon mo yang nga magkaon ka lang nga kaon kay wala ka galuto, kaon ka lang nga kaon. Ate mukbang ka da. Mabati mo sa ila kung paano ka magtawag na. Magkuom-kuom dara, magkagat. Ado ASMR bala no? Diba mga ka-K5? It's about how to be creative, how to be innovative, and how to be different from others. And syempre, kung subong damo ang mga vloggers, how could you present yourself nga hindi ba bala matakan sa imong iba nga tao? Kaya syempre nakitaan niya na sang iba niya nagasaot-saot, nagaulo atras nga dali diri sa baka diri. Diba? Ate kung for example, to trying hard man ikaw, do somehow do makitaan bala nilang dugin na fake mo. Ay mo sini nga pag-present sang kaugalingon. Then probably basi hindi mangin effective der ang mga ka-K5. Pero this time bala, istoryahan naton on how to monetize your Facebook page. So, what is Facebook monetization? Ano bala ang Facebook monetization? So, monetize Facebook page. It means nga makatipon ka da sang kwarta, makakuha ka da sang kwarta from something of value that you provide to your audience o kung ang imo nga content. Tamo sa mga paagi nga ma-monetize mo kung there are a lot of ways na magamit mo ang Facebook in order to monetize your products or services or even ang imong nga mga content. Mga
mga ka-K5. Usually kung gina-monetize mo na, may mga advertisement na nablagang galulusot, nga gatanaw ka, gulpi lang maglusot ang advertisement sang napkin, baka napkin, yes. Ang mga ka-K5. Pero how to grow your Facebook following? Paano ba lang magdamo ang imo nga mga followers, mga ka-K5? Ang pagani nila, ang pagpadamo dara sang Facebook followers mo, kag ang pag-monetize sang Facebook page mo, hindi amo na ka dali. Just like you think nga kung tawag na, kung nami quality o sang video mo ma-viral dayon, o may pachimpo-chimpo lang man na mo. Depende man na kung makarelate ang audience mo sa imo. Dumatulog na si Peryong. Peryong! Bangon, Iloilo. Abi-abi nila, once nga maghimo ka sang Facebook page, mag-upload ka da sang video, ma-viral ka na dayon o kung madamot na dayon followers mo. Ang iban dara nga mga vloggers, bala parehas dara sa kay Kong TV. Sino pagid mga sikat ka K5 ans nga kinatanaw mo gid. Si Ivana Alawi ay. Ang mga online games pagid na no. Kong TV, si V. Cortez, Sanday Sebiana, si Sir J. Bin. Odo siya na dang most followed or most viewed. Subong. Kay kung kaladlawan ka bala no, makarelate da sa imong tao. Kita hilig kita magtanaw sa something nga makapakadlaw sa aton. Hilig kita sa mga memes or sa mga memeable videos. Mga ka-K5, ang arang lang tawag na pagpuli mo alin sa ubra, mahigda-higda ka dara, mag-relax-relax, tapos i-search mo dara ang tawag na ang favorite vlogger mo, pag magkadlaw ka dara sang iya nga video. So mayara sang pilaman ka mga monetization guidelines ang aton sini, pero in terms of growing your Facebook followers, syempre una na anay mang-invite ikaw dira. Ang iba na dira nga-invest nga na dira ang pag-boost ng ila sini nga Facebook page kaysa may ginabayran na mga ka-K5. And of course, you also need nga mag-invest gid dira sang tiyempo kag energy sa paghimo sang content. Kaisa dibla maghimo ka sang content, mambal ka, live ka dira or maghimo sa mga videos. Una na anay, ikaw lang na isa gatanaw. Kaysa gadulaan ka man sa paglaom, ay wala sang nalingaw sa akon. Ay wala sang nagatanaw sa akon. O si nanay ko lang ni o kun parinti ko lang nagashare. Ban gani parinti ko ganasuyaan man ko gaymo ko video ka vlogger ko. Dibla man sa Bambings PSJ. Mga ka-K5. And mayara man sang monetization guidelines ang Facebook kunining Meta, mga ka-K5. Una diri is you have to share authentic content. Ang mga unique content na ikaw bala mismo nakaisip nga wala mo kinopyahan sa iban. Kaya subong abidaan, madamo na sa mga manugkopya, manugkawat content. Arab lang gin post mo tapos i-repost lang nila with somehow similar caption or medyo i-paraphrase lang. Mga ka-K5, that is why kung gusto mo mangin content creator, dapat mag-brainstorm ka gidra. Ano bala subong niya ang i-upload ko? Ano bala i-upload ko? Ano paano ni pagpasunod? May storyline ka da? O sino da updon mo? O may ma-direct pa gidra? Ano besan cellphone na nagamit mo? You also have to develop an established presence. Create ka da sang karakter mo sa imo nga Facebook page nga paghambal nga amo sina. Mabala nga si ano to ya, si Bings PSJ Vlogs to ya. Maghambal nga amo nga content, it represents Ma'am Bings PSJ. Upload ka lang sang original video mo kag engage is the key. O naga-reply ka da sa mga naga-comment, naga-engage ka da sa ilan. Original video. Kaya kayo subong mambings, diba damo, ganun magkawatan sa mga, ano mo, isang content, pero sila pa yung nila pa mga page hanggang monetize.
mga ka-K5. Parang gin-repost lang nila from the original nga nag-upload. Tapos, parang gin-repost lang nila, tapos butangan pa nila sang ilang watermark. Okay lang na butangan mo unless contributed sa imo. Arab lang wala siya nag-post sa iya nga page. And you have to put proper courtesy. Courtesy mo ganda. This video is from sino na nga Facebook page, ano ngalan sa Facebook page. Para ginatawag ba lang nga proper courtesy. And of course, gina-credit mo man bala. Siyempre, iya na pinangabudlayan nga video. Iya na pinangabudlayan niya content. Nag-VO na siya. Nag-irinano na siya. Nagwa na siya sa balayan. Nagpabit. Kung ano man drama ka-K5 mo. Tapos kawanon mo lang yan. I-upload mo lang yan. Pahunay-hunay ka lang niya. Diba, Ma'am Anelia Hardelesa Nagalio? So muna, share authentic content. Una, mag-develop mo and establish presence. Sino ang kadrasang karakter? Pares ka sa ilan ni Sir J. Bean. Usually, humorous or kaladlawan, gina ka K5 answer. Kaya man na, mga mag-nubyuhanay, ang tatak nila is permi sila gabaisay, permi sila kabugay. And of course, mga ka-K5, dapat ang imo man nga account is at least 90 days old before na ma-monetize. So 90 days is 3 months. Mga ka-K5. And of course, you have to comply. Magsunod ka dara sa Facebook payment terms. Kag-comply ka man dara sa page terms. Pero may mga community standards ang aton siring Facebook o kunining Meta. Once mo kung kaisa na nga ma-violate mo, pwede ma-suspend imo nga page. Pwede matawag na ma-delete totally ang imo nga page. Mga ka-K5. So, dapat tandaan sa mga content creators ang pila ka mga community standards nga ginaset diri sang Facebook o kung ining Meta. Una diri is ang violence and criminal behavior. So, bawal gid na nga mag-upload gada sang video nga mayara sang violente nga mga akto o mga pagpangtiro. Bala, usually gina-censor mo na. Kag bawal na gani nga kita nyo na sa aton sa mga Facebook post. Kung may mga gintiro, ginbuno, huwag na blur yun ng dugo. Kaya maano dala yun na ma-detect na dayon ni Meta. Grabe daan si Lolo Meta. Kag for example, may patay, i-blur mo gin na. May tiruhay, i-blur mo man na ang the time na gintiro. Pagbunot sang pusil. Or something that shows violence mga ka-K5. Dapat kabalo ka dara mag-censor. Kag ikadua diri is safety. Amo nang permi na violate man diri sa mga vloggers ang safety. Te parehas to kay Boy Negros ang una. Kinsindutan niya kaugalingon niya. Bro, somehow nang ineffective na nagdamo followers sa K5 Ans. Nakilala pa to siya ni Mayor. Damo naka-recognize sa iya. Nag-ayo naman tong ano yan. Pagpak-eto sang panit yan. Ay, hindi na siya uneven ang iya nga panit. Sa Sir Rex Taiko. Ikaw ga-vlog ka man, sir. Vlogger ka man, Sir Rex Taiko. O, tidamo, actually, iban yung mga vloggers parehas tuligad sa Cebu nagkamang-kamang sa dalan. Nagkamang-kamang sa dalan nga daw bao balan ho or turtle or bao mga ka-K5 which causes nga matawag na makadulot ka dra, makaresulta ka sang huol bala sa iban nga nagabiyahe. Makon mo gakakos ka sang traffic ka nagkamang-kamang ka na sa dalan. And of course, pwede ka na mabungguan. Mayara na iban nga nagaligid-ligid sa dalan. Tiyagan bala nila, daw mga kuring bala nga may siyam kakabuhi. Tiyagan nila sa kaugalingon nila si Cardo Dalisay. Mas perdihon pa na ni Cardo Dalisay ang kabuhi isang kuring mo. Mga ka-K5. And ikatlo diri sa ginambal man naton, dapat ang integridad man bala sang content mo and authenticity o originality mo bala no. And you also have to respect for intellectual property. May
may proper courtesy. Once ka hindi imo, ma-detect na dayon niya sang social media or kansang meta, o kag pwede gina ma-report sang tag-iya sang sang nag-post mismo sa mga videos, sa mga pictures nga this post ang ginkawat lang diri sa akon, wala sang courtesy. Mga ka-K5 wala gin credit sa akon, gin grab ya lang. So pwede na madula ang ining content nga mo na sa imong page, o kon pwede ka ma-suspend mga ka-K5. So gina-discourage gid sang sining mga community guidelines nga gin-set sang Meta or sang Facebook ang pag-promote sang terorismo o kon political violence, ang hate speech. Na mo na kung gapamuyayaw ka dira, nagka-create ka dira sa mga speeches mo, na may ginakontra ka dira, may ginabuli ikaw dira. Kaga through sining mga guidelines, malikawan ang online bullying, ang copyright infringement, hindi ka ginaya makasuhan mga ka-K5 kung gapang kuwa-kuwa ka lang gid balaya sa mga contents ng iban. Intellectual property na gid pangabudlayan na. Kung gusto mo gid nga mag-monetize ang imong Facebook page, so dapat healthy ba lang imong page. May ara na kung wala gid sang violation, o ti green na. Kung may violation, gamay. Meron na, it's green, yellow, orange, is ang lala, is ang red. May mga kilala, gid ko may nabalaan, gid ako nga page nga nagka-experience ang red. Kulbaan mo lang na kung permanently delete ang imong Facebook page. Mga ka-K5. So, paano mo ma-check ang eligibility mo for monetization? May ara, hindi tanan yung mga pages ang eligible or pwede nga mag-monetize ang ilasin ng Facebook pages. So, it is important nga magsunod rin sa mga steps mga ka-K5 para ma-qualify ang imong account or ang imong page for monetization eligibility. So, una diri is mag-login ikaw sa Facebook Creator Studio. Ay, pangitaon mo dira ang box, so sa diin, naka-label, nakabutang nga monetization. Ikatatlo, i-click mo dira ang check eligibility option. Kung nasunod mo ni mga ka-K5, kung makita mo na ning mga options, mga ka-K5 then probably, may mga fill-upan ka na dira, mga need dara nga mga personal nga mga information. Usually ganito ba gapangita mo sa mga TIN ID, sa iban pa ganyan mga details about you mga ka-K5. So amo na sa mga vloggers naton subong, dapat you have to be responsible in terms of vlogging. Kasi syempre you consider yourself a social media influencer. Pero ang gina-influence mo is something that could harm others. Mga ka-K5. Ambal ni Sir Edgar Badbadon, nami na content lang Kim ang natural talent gifted from God. So bala, inda mga daga-content kahalos ginapakita mga sarkangan bawtsak to. Kag may maakig kung malain ang comment sa mga netizen nami ilang tawon formal. May ara gaday ay ban. Pero halos ibaligya nila ila kaugalingon. Tawag na. Tawag na. We empower women. Pero may ara gadyang mga tao, mga kababainhan nga at the first place pa lang gina-disrespect na nilang ila kaugalingon. Pinagi tawag na pagdida dasang ilang bilog gyang alawan sa social media, pag may mga pila pa ka mga ganahambal bala, no? Something seductive, something very sexual. Diba mga ka-K5? Amo ginanamian sa mga boys na nawon kag i-save sa ila cellphone. Dakpan niya ni kamo sang nobya nyo. Na may nobya na kamo topan yung nobya nyo, pero gatanaw kamo dra, save kamo dra. Sa mga tawag na tuwad-tuwad ng mga babae sa Facebook. Pero this time mga ka-K5, i-play ba natin ka-K5 fans atong video ni alias ano galing ngalan niya to man, alias Jumon.
atong lalaki nga nagsaka sa sining signage tower dito sa may area sa Plazuela. Sa Diversion Road, Mandurriao, mga ka-K5. Para mabatian nyo man kung anong another side of the story. Anong reason behind nga nagsaka dito siya. O sa ataas, bit-bit ya pa to speaker na may mga tirador pa dito siya mga ka-K5 nga dala. Nakabutang ang pangalan sang iya sa nga Facebook page, Provinciano Vlog. At kung kaisa may aragid ya sa mga desperate moves wala no, in order nga matalupang dan, manotice da sang iban nga tao to gain followers or even para makapangita dara sa mga tao nga mabulig sa ila nga makinanglanon, especially sa iya nga nagamasakit bata ya kinanglan operahan. Diba si may maluoy itong doktor, kasi ma-volunteer to Ari ho, kasi ako na lang mabulong sa bata mo. Ako na lang mabayad para di kung sa mga party list natin subong kung nagkakandidato. It's your time to shine. Mga ka-K5. At this time, pamatian bala nato no ang ining interview sa magkatapos ng media upod man to kay ina si K5 Aaron Rifoyo kay alias Jomon, ang ining vlogger nga nagsaka sa tower sa may area sa Diversion Road, Mandurriao. Regarding sa iya rason sang iya pagsaka. Yari na ang video mga ka-K5 ni alias Jomon. Ano ka K5 ads? Establish pa? Kaya yung ma'am ang anak operahan siya diri sa sa may ngalangalan niya. Kaya kung magkaon siya sulod sa ilong niya kay budlaya magginhawa bla. Hindi siya makaginhawa. Amo na nga tatlo na kami bisis nagbalik sa Western, ambal kang doktor, matawag lang sila. Pero hasta subong 2025 na ay mangyapon tawag sila kay gusto ko maoperahan na dad ang anak ko si ma'am para mag-apat dato. Oo. Kay kung magkaon siya naluoy ko siya bla kay di. Kasano po kamo sa ospital? Hindi way mo ospital sir kay magkadto kami sa Western ginahambalan lang kami nga bla. Sige tawagan lang namon kamo para ma-process ang ang papilis ko. Ginapasalig? Ginapasalig. Amo na nga nag-vlog na lang ko para madasig ang kundi makapunita ko ibang hospital nga madasig ang operasyon la ma'am. So ka-vlog ka ginaman? Ano kadugay ka na nga nag-vlog? Mga duwaktuig na. Ano pangalan sa imong nga page? Provinciano Vlog. Taga dito sir? Taga Haniway ko ma'am. Ano obra mo dito sir sa Diyan sa construction. Paano ka nakalabot sa babos ang tower mate? Dito ko na ma-vlog kay ang hinangin to. Di ba naisip ka nga content ni mo on pagsaka mo? Nang masaot ko dito nasaot-saot ko sa ko mo vlog ko bla. Okay. Oo. So ang imo content iya sa vlog mo is nagasaot ka? Para makasweldo ko dad kay Mita. Okay. Para mabuligan ko ang anak ko tapos ang nanay ko bla. Kay nanay ko baldaman bisan lang balda siya hindi siya makalakat ma'am. Kaya mo na nga bisan kuan lang ang wheelchair lang kung mabaklan ko bla. Mo na nga sige ko vlog. Tapos ka na sir sa obra mo tapos Mandurriao so nagsaka ka? Hindi naka ko mamo naka-absent ko subong kay ko ba sakit tuhod ko. Ano obra mo sa Middle World? Construction sir. Construction. Dali po sa to kay na may kanang plano pag ito dugay mo na ay kay nagulpihan ka lang. Nagulpihan ko kay gusto ko lang magdamo ang kwan ang kay may dyan sa Facebook ma'am di ba hambal nila at palo to palo. Sige lang kung palo tapos pinapalo ko sila, why man nila ginapalo back. So muna na isipan mo kay na sa masakat para do pinasahiin mo nga content mo na. Nga para nga makasweldo ko daad kay siyempre damo ang ko daan. Para monetize ka. Monetize. Pero wala ka pa naga-sweldo sa ha? Why pa? Kay gamay man ang Diyos. Okay. May dyan grupo nga ba nila, share sali ka di para magdamo followers. Ako kita nagtulod sa imo sir, makabulig No, para yung bata ko maoperahan kung. So kadipag sa kampo kay na sila naka-live ikaw kung nag-video ka lang damo naglantaw sa imo kay na. Huwag na kay ma-video ko dahil sa babot, siyempre ang kaobrato kwan nagano sila, nakibot sila.
tiwain na kay ambal ko basi kag magano pa kami to, hindi mo ako makahimo magsaot to kay gasaot ko mo. Yung mga nag-obra dito, kinsaway ka man ko nang hila, pero wala ka nagpa... Di hambalang kan inaog ka mo kay kuan ko may ma-vlog lang ko na. Ginauribay mo imo speaker? Dala ko sa babaw. Dala ko ginauribay. May dala ka gid man kutsilyo? Oo ay, amo to ginang kuan nga to ang kawayan. Kay ginagamit ko pang vlog ginapang ano ko to. Ginapa? Isda mo. Pero may dala ko ng pana kag tirador? Tirador eh. Part sa imong props mo sa imong content. Amo to dad pag ko nga content la kay ginahalo-halo ko ang content ko bla. At ipangog mo kuno to sa mga tao tungod panaon mo kano at tiradoron mo? Why man kay kuan ko lang siguro kasi siyempre pero kung may sa babaw. confirm may dala ka nga pana kag tirador. No, amo to. Para miton mo sa content mo. Amo to daad ang kay pag halo-halo ang content ko mo may saot tapos kung mga ano. Nga may pana ha ano mo tanik ya? Para Yung ano ko sa isda ginaano ko to sa isda mo. Ang isda mga fish prop. pero wala man naka-video doon sa babaw sa nasa. Away na gani kay nagano na ba nagdamo na tao. Pero ano may plano ka di ba magpanaog tani or padayunon mo? Di kung ay tao to kinaday maano gud gito eh. Sige. So bottom line, gusto mo lang mag-trending ang imo nga content para makakwarta. Dala duman naman siyempre tanan ng mga vlog amo man ang layunin nila mo. Tag isa pa gaano ako sa anak ko vlog at sa nanay ko. Ay gusto kong bulig sila kontraksyon obra ko ano lang. Di may panawagan ikaw may mensahe ka ba sa mga luyag magbulig sa imo kanhi? Di ginapanawagan ko diyan sa mga sikat nga mga vlogger ay buligi man ko nga magtaas mga followers. Kag maka-views man para makasweldo man ko. Pila bata mo? Isa kag maoperahan ang anak ko. Dili mo asawa? Sa ano siya ma'am, bago lang maghalin abroad. Bago lang siya naghalin. Okay. Pila ka na no? Pila ka na no? Ha? Pila ka na? 30. 30. Pila ka na katuig sa dobra dito sa Megaward. Mga December ko October ko nagsulod diyan sa may Sherman bla. Diyan ko bro. Okay. Luwas nga panawagan kasi yung mga follower nga nag-follow sa imo may panugyan kas pamilya mo to nga nagkabalaka kay amo ni ganimo kutos babaw sa tower. Kung may makakita man diyan karon mag ano sa Facebook diyan hindi lang mo kabalaka. Okay na ako di. Hindi lang yung dad pag ipano sa kay nanay bla may sakit nanay mo. May sakit nanay bla basi kang madayunan bla. Kay gaano to mo? Hindi ginawa bla. Di ba bata mo sa dito sa nanay ko. Sa bukid pa na mo. Sa Haniway. So si nanay mo bedridden tapos ang bata mo dito man sa iya. Dito ang utod ko bantay kay obra ko diyan mo. Ang si Mrs. nagano man bago lang naglakat hapon nag-abot sa obrahan. Ano plano mo tapos ini masige ka mapadayon ka sa pag-vlog? Masige siyempre amo nang plan ko ang plano ko makasweldo mo. Kag kapangayo ko bulig sa mga sikat na yung vlogger. Buligin niyo kung ano la. Lalo na kay idol ko Martin Basi pwede mako diyan. Okay. Ano na kadamo followers mo sir? 6,000 pa lang sir. Pero wala ka man sir, ano may gina-diferensya, wala man. Why? Amo lang itong nagtulog din mo ka para makakwarta. For the content lang. Gulpi mo lang. Siyempre dito ko lang ano, kay kung kuan nami ito ay hangin-hangin mga sao-sao tapos babaw. Pero tani music mo dito sa babaw. Yung mga ano mga budot TikTok. Wala ka man sir fear of heights, ano na? Ay kay sanay. Kaya mo na sa kato no? Mangkot naman. Okay. Wala na ma'am, mga yun ako bulig kaya no sa mga ano kaya. Iba na sir mo. Sir, ano gid ang rason mo sir nga nagsaka ka dito sir? Kaya ang ano ko ma'am kang ang anak ko bla operahan. Mga ka-K5, tinabatian naton ang rason diri ni alias Jomon o ni Provinciano Vlog. Saya sining kung nga nagsaka to siya. And of course, bilang amay, gina-commend naton siya. Pero bilang isa ka vlogger, sa mga aspiring vloggers dira, ang bagani ni Ma'am Bings PSG, hindi lang magdali nga ma-monetize kay ma-monetize kagid na. Kinanglan mo abi magsunod sa certain policies, sa certain guidelines. Kaga the more ang imong content, siyempre the more man ang engagement. Kung may mga nagasender asang star sa imo, so maybe you could find, strategize mo sa Provinciano Vlog ang imong content na makarelate man balang iban. Pwede kay construction worker ka, pwede ka to katudlo paano magmasa
Paano siga kadlaw ka mo bala or gasaot-saot sam kamo sam na nagatawag na ara kamo ga ubra sa may construction site nyo. Diba Mambings PSG? Ati sige. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 8 minutos makaligad ang alas 11 sang gabi. Magbalik nato na. Check naton ang situational report kung available si K5 Aaron Refoyo. Kag mga detalye impormasyon niya iya nakuha sa aton siring paglibot-libot niya sa syudad sang Iloilo. Standby! Mga K5, magabalik kita dali sa aton nga programa. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala ba tabos ako na. Luha ko. Habi mo yung pasko. Ngayon na tadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko nga pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali.
Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang
Hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, magaling sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga cry ang mga lingwahe lagali di ko abi ka. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programang K5 Night Watch. Upod nyo sa gihapon, ang inyo ka K5, ang inyo alagad ka K5 Kim Montaño Caluyo. This time, may pagabatunon kita nga flash report para sa nga drug bypass operation naman. Kodra kay K5 Aaron Rifoyo. So we're establishing ang aton sa nga connection sa aton nga patrol para makuha ang information. Ano ba kadamo ang mga nakumpiskar nga illegal nga droga? Ano ba lang classification sa sining subject na nadakpan sa karon mga ka-K5. Good evening kay Ma'am Asun Pineda, Sir Rodel Islais. Nawagon ta karon diri Sir Rodela ang sining panawagan na K5 Virgilio Lavado. This time naka-standby sa linya si ka-K5 Aaron Rifoyo. K5 News FM Flash Report. Drug bypass operation, balo naton kundi ini nga area mga ka-K5. Ka-K5 Aaron, good evening. Ka-K5 Kim, dari kita subong sa may barangay Tansa, Esperanza, City proper. Dari na consummate ang transaksyon mga ka-K5 or ka-K5 Kim, no? Dari sa may or ang ining operation gin-conduct sa Iloilo City Police Station 7 sa pagpamuno ni Police Captain Michael Tuboran na modering OIC kag sang iyaman nga mga operatiba nagresulta ini no sa pagka-aresto ni alias Rap. Anong ngalan mo? Balas sila kayo. Sige. Ngalan mo, Meg? Manguta sila kayo yung surveillance ko nila ko no. Pila ka na? Manguta lang sila saya. Pabalaan na nila ang details kung yung surveillance ko nila tanaya. Hindi pa mangkuta. Sila pa mangkuta. Sabat ka lang kung sabat ka lang kung gusto mo or hindi, kimera sa kinamatarong. Ha? Meg? Pwede ka nakapag hindi mo hindi ka magamo sila. Paano hindi magamo sila pagdakop nila? O, mamo na ganit ginahatagan kasi higayon na nagod nga mabatian ang bahin mo. Bahin, wala Muna, si Judge Kim. Ka-K5 Aaron, respect lang nato na kung hindi niya luyag nga magatag sang information. Kag kung ma-refuse siya sa aton sa nga mag-atag sang iya personal nga mga impormasyon ka K5 Aaron. Ano dira mga na-confiscate ka K5 Aaron? Yes, ang naka-K5 Kim, na ginapa-athag tanang sa iya. Ang purpose na naton sa K5 Kim, wala kita naga-insist sa iya, ginatry ta lang nga mapa-athag sa iya kung anong purpose naton di. Sa K5 Kim, well, mo nang iya nga tuno,
okay lang. Pero with respect kay syempre maintindihan man naton at the extent sang iya sa nga emotion kay nadakpan diri sa drug bypass operation ka kay 5 aron. Ano nasubong ang sitwasyon dira sa may area? Ang sitwasyon sa kay 5 Kim, tiyan mo ni ginamarkingan karon ng bypass item. Kag tiyan mo ni moring nabakal siya sang pulis sang isa ka prosecution sang suspected sa bu. Kag ti amo na ginabutangan pa diri sa pagod ya markingan ini ka kay 5 Kim no. Kag sa karon magakandak nito gitugay no sang frisking or pag-search sa arestado pero before siya i-search no sang police rikisahon anay sang elected barangay official ang police surveyor para mapakita no nga wala sang anuman niya kontrabando ang nahupot ang police before siya magrikisa diri sa arestado ka kay 5 Kim. Bali ang subong narikisa na siya or wala pa? Wala pa ka kay 5 Kim, wala pa. So amo na ang ginamarkingan subong or ginabutangan sang tapes sang kapulisan makita naton sa live naton amo na ang bypass item. Yes, amo ni ka kay 5 Kim. Subong ginamarkingan pa lang ini. Wala pa man siya marikisa ka kay 5 Kim. Din ang specific location or may zona-zona na sa may Tansa Esperanza no? Yes, kay 5 Kim. Gina-verify pa kay Tiwala ni Dogay abi kay 5 Kim kasang operasyon. Initially nakuha diri kita sa may barangay Tansa Esperanza City proper. Pero ang area sa diin ginpatigayon ng operasyon ano suludlon na da? Yes, kay 5 Kim. Diri lang gina sa likod siyang istasyon, siyang Precision 7. Walk-in distance lang ni siya, no? Kay 5 Kim. Metros na ning antad niya. Halindra sa may highway, no? Or sa may Police Station 7. Kay 5 Kim. Ining barangay Tansa Esperanza, may lapos pa gini siya sa may barangay Malipayon, sakop na sang city proper. Kunti kon sa mga publiko naton, public knowledge man kiti ang barangay Tansa Esperanza kag barangay Malipayon amo ni siyang lugar anay isang identified drug lord diri sa may syudad kay 5 Kim nga si aning Dragon no kay 5 Kim. Ang balay na da, tawag na kung sariin ginpatigayon or ginkasaining operation, ano ila ginibalay sang subject? Munaway kita sa may makuhaan nyo pre isang information regarding the kay 5 Kim. Wala talang karon ng pulis na naton. Anong sa dugang pagiging information kay ti muna dito gani makuhaan ni ang information ang arestado. Pero dira ang area pag dira may mga pamilya siya da, mga himata siya nga upod sa sanang balay. Posible kay 5 Kim may ari sa piyak ay tiari kita diri sa hulot posible kwarto ini isang arestado kag sa piyak diri may hulot man mabatian nato ng pag ginahod ni sa piyak nga hulot kay 5 Kim ngati so posible probably mohimata. Yes so subong nga sitwasyon ginamarkingan dara ang bypass item. Yes baling ang bypass item naton isa lang man ni ka sa Shane yes sa kay 5 Kim. So wala pa man sang makahatag sang information hulaton na naton nga makarikisa diri ang aton siring kapulisan para ma-determine whether may additional pagidiri nga confiscations ka kay 5 aron ang aton siring mga kapulisan dira sa my area. Ano may mga barangay officials man dira sang Tansa Esperanza mismo that could probably give some information, additional information about this subject ka kay 5 aron? Wala kita pa katulopangod kung may barangay official diri kay 5 Kim. Kay ti sa operation nga daan niya may upod na tayo nga elected barangay official. Tiyan mo tingwaan tagid sa ihulaton talang anay kay 5 Kim. No kay ti hindi pa kita kagwa diri sa kulot kay hindi man ka diri siguro kasunod diri ang official sa barangay kay magutok ang ining kulot kay 5 Kim. Medyo limitado lang abi kay 5 Kim ang space pala no kung sa din patigayon ining operation. Sa sinang balay may mga kaiping pag ginang mga kabalayan dira sa may sa may Tansa Esperanza or dukot-dukot na dang mga panimalay. Yes, ikit-ikit na din ang mga kay 5 Kim nga mga panimalay. So subong do pila na nang namarkingan sa aton sa nga pulis? Kay 5 Kim isa pa lang may isa pa lang by bus item. Sige, nahulat na naton nga mag-frisking ang aton siri nga mga kapulisan. Pero usually, di ba kay 5 aron, could you tell us ang samtang nagahulat sang frisking, ang procedure diri, no? Alin sa pag-upod mo or pag-witness mo sa drug bypass operation?
K5 Kim, before naging patigayon ng operation sa side ng kapulisan naton, sa mga previous interview tati mayari na sila nga mga monitoring no nga gina conduct sa or surveillance or casing and surveillance diri sa subject before ipatigayon ining operation. Ini nag-akto lang sila no sa mga reklamo diri sa pamuluyo na tungod sa aktibidad no sa isa ka ka residente diri sa barangay ka K5 Kim no. Kag ti kon ma-positive no kay ti may mga test by man nga patigayon kag isa pa kung hindi gani mga pumuluyo ti karabanan ni mga reklamo kung kisa mga elected barangay official ka K5 Kim no kag ti before ni igin patigayon ng operation ti may briefing ni siya nga natabo o diri siyang witness no sa isa ka elected barangay official kag isa ton man na bilang katapo sang media subong ka K5 Kim ginarikisa na karon siyang elected barangay official ang police before siya magrikisa diri sa arestado kay tiyari ginasigurado no nga ginakatupad sa elected official ining police so subong mag-proceed na sa pagrekisa ining police sa arestado ka K5 Kim. Kaga usually man ipatigayon pa man sa undergo siya sa drug test ka K5 aron kaga pamatud-an niya sa korte ang ining mga alegasyon sa iya regarding diri sa operasyon ka K5 ron. Yes, correct ka K5 Kim. Na-recover ang isa ka kahita. Isa ka ito mang kahita. Grabe, may kahita na ko diyang. So mabatian nato ng reaksyon niya. Gana question. Kung nga ako nga may kahita na sa iya sila nga bulsa mga ka K5. Grabe ba? Sige, stigo na sa akon. Sige, butan sa kahita ba? Grabe ka mo ba? Okay. May kahita ko yan. Hindi ako kahita yan. Grabe, kira sa akon ba? So gina-deny diri isang subject mga ka K5 nga ang ining wallet nga na-recover sa iya is hindi sa iya. Mari gina-check sa police ining kahita. Okay. Ari. Gina-check. Buksan sa police ining kahita. Ari. Ari may kwarta. May kwarta. Di mga plastic sa sayo. Sa ka na mo daw. Kwarta, okay. Kwarta nga pre man Aring kwarta. Ining Ari po sa kadamuda mo. Damo ba? Ari ang mga plastic sachet ang suspected shabu ang na-recover, no? Sa K5 Kim. Ikaw, akong basahan niyo ba sa ngayon mo kinamatarong nga? Tarong nga. Ikaw ang mong ginatakop sa sala, nga pagupot, ng iligal nga druga. Ano man yung mga gambal, makasarang gamiton, batok, pabor sa imo sa bisan din mga korte sa Pilipinas. Ikaw may kinamatarong nga magkuha sa mga independente nga abogado, ngayon mong pili kag imong masaligan. At kung hindi ka makasarang, ang gobyerno magatag na simos ang libre. Ikaw may kinamatarong man nga magkuha sa mga independente nga doktor, ngayon mong saligan, kag imong pili. At kung hindi ka makasarang, ang gobyerno magatag man simos ang libre. Intindihan mo? Intindihan mo yung mga kinamatarong? Ba't? Hindi na ako nyo. Ano matindihan na? Okay. Ilonggo man kay K5 Kim maging basa sa iyan, imposible na maintindihan. So ano lang na, at the expense ang iya sila nga emosyon ka K5 aron. Ari, hara, kompleto sir, pila gani. Okay, ring baybas sa money. Oh. So gonna deny sang subject nga iya ni ang mga recovery sa iya. 2.5 no? 2.5. Igil na kwartan sir. 2.4. Sa kalibo. Ang ginapakita is ang buy-bus money. Ara. Buy-bus money ba? Ara. 2.5. Ara. 2.5. Pilit ang isa. Pila ka sa shake ka kay 5 ron gani liwata? Ang nabakal isa ka plastic sachet sa suspected shabu. Ang recoveries? Ang recoveries wala pa maisip kaya nagatumpok pa abi ka K5 yun. 3.5. Ara. Kapilit no? Ang kwarta. Yes, amo na ka K5 Kim sa ating palamati naton, budol money. Pero importante, may genuine or matuod nga kwarta. Genuine, no? Nga lakip sa ining budol money ka K5 Kim, no? Di kon magpiki ni tanan ni tiri malaso pulis kay isa pa ang pulis di mo niya magamit diri sang piki tanan niya kwarta. Iti siyempre lakipan giniya sang genuine deal. Ari. Pero mo na, mayo kay nag-try man ikaw nga magkuha diri sang reaksyon sang sining subject. Para magkuha mo sa iya side. Nag-match ka kay 5 Kim? Wala lagi na. Nag-match diri ang serial number no sa 100 peso bill. Ining kwarta lang nga matudtuon nga mo na sang gina-certify sang prosecutor's office ka kay 5 Kim, no? Kag
ara no na recover sa posesyon sang arestado ining by bus money nga nakasulod diri sa Kaita no nga itom kag na-recover man diri no susunod sa kahita ining mga hit cell transparent pa sa say sang suspected sa baka K5 mo na ang hulaton takon pila ni tanan ang recoveries yes so ginapanginwala gidra sang sining subject mabatian nyo man sa live feed no sa aton sa Facebook live naka-live ni si K5 aron sa separate page naton ang K5 News FM Iloilo live report so subong gina-plastar sang aton sa mga kapulisan ang ining mga recoveries including na diri ang non-drug evidence kag drug evidence mga ka-K5 so isa-isahon na marking sa aton sa mga kapulisan ang ining mga recoveries kag dugay-dugay ma-determine man no okay mayara man na sila sang weighing scale nga dala para ma-determine kung ano kabugat ang ining mga illegal nga droga mga suspected shabu suspected shabu nang ginagamit it is because nga ginatest pa na to determine kung positive nga shabu mga ka-K5 kaganing subject i-undergo man siya sa drug test so subong ka-K5 aron ano dang tawag na sitwasyon dira sa may area ka-K5 aron sa guwasang balay may mga tao dira himata ni yaman ari diri sa piyak nga hulot sa K5 game ti ari posible mang himata niya anong dako na dang balay ka K5 aron hindi gid man gawa ka K5 game hindi man gawa ka K5 game kag tiya man ni sa gawa diri no ti mayara may mga pabroyo kay na nga bugtaw pa ka K5 game. So amo na ginahulat-hulat naton ang mga detalye man diri sang pulis ang pagplastar sang aton sa nga mga kapulisan since nga nag-refuse no ang ining subject ang maghatag sang iya sini nga personal nga information. Pero one thing for sure just like sa mabatian nyo man sa live feed naton nga ginapanginwala niya nga iya ang mga na-recover o kung na-confiscar diri sang aton siri nga mga kapulisan bali SDET na ka K5 aron no SDET sang Police Station 7 yes sa K5 game SDET siya SDET. So standby mga ka K5 sa sining mga detalye kag impormasyon so ibalaon naton kung sinog gini ang subject ano ning tawag na anong iya sini nga trabaho kog ka K5 aron basi karon may mga makasipot man diri nga mga barangay officials sang Tansa Esperanza for us to determine kung badak listed ni siya or nalista siya sa may barangay anti-drug abuse council nga ginamonitor sang ila sini nga barangay dira sa may Tansa Esperanza ka K5 ron yes sa ka K5 game ilaboton ta lang karon ng official diri sa barangay nganong ko diri sa iyang background no ka K5 game. Pero ang ginahimo subong kay amat-amat nga ginamarkingan sang sining magamit ang ining masking tape ang ining mga suspected shabu kung ginapatihan shabu nga na-recover diri sa isa ka kahita nga allegedly ara sa bulsa ng siring do pedal ng subject naton mga ka K5. Usually ang standard operating procedure kung SOP diri sang kapulisan usually mayara na sila sang body-worn cameras ang mga ka K5 naman kung kaisa ka pamangkot yun nga ulihir yung media nga witness no usually for the safety man mga ka K5 di mayara man na sila sa body-worn cameras nga gina-present nila sa korte dito na sila magsabtanay kag magpamatuod whether it is true or legitimate nga operation kag pamatud-an man diri sang subject ang iya sini nga side ka K5 aron tisubong ka K5 ron na determine kung pila ka sa siya muna ka K5 game gatumpok pa abi kung pila ginitanan pero subong pila pa lang kabilog nang na amat-amat na butangan sa masking tape ari ka K5 game isa, dua, tatlo, apat, lima lima ang matamat diri butangan sang tape ka K5 game walang tabon do sobra ni pulo no ka plastic sa say sang suspected shabu ang nakuha ni sa posisyon sang arestado ka K5 game. Tiamo na medyo anong ang mapino-pino na no nga na recover sa iya. 12 posisyon sa or tanan.
12 posisyon. 12 ka K5 Kim ang posisyon, no? Or na recover sa posisyon sa arestado ng mga presiksasi, no? Sang suspected sa bu ka K5 Kim, no? Kag ti 12 plus 3 bypass item bali 13 ni all in all ining na recover sa iya. Bali ang ining non-drug evidence is isa lang ni no ang kahita. Yes, kahita kag ang bypass money nga 3,500. So, wala man daabis ang mga tao dara or mga himata nga nagawaras dara ka K5 aron after nga madakpan dari or maaresto ining subject dara sa may area. Wala man ka K5 Kim physically nga nagawaras ang pamilya. Pero mabatian mo lang mga tingog siyang kakasubo kay timo nang natapo di sa ilang himata ka K5 Kim, no? Kay amo na, no? Pero way man sining nagwaras ding iyang pamilya ka K5 Kim. Wala ga. Gambal ko wala gani. Amo na gani gambal malang ko sige lang ka wala nagwaras ang imo nga pamilya. Wala ko gadugang sing information kay kaugot nimo. Sige ka K5 aron. Sige ka very gasaligbat o gasabat ang ining subject. K5 Kim. Bantayan ko na lang ang dugang detalye karon hanungod diri sa drug bypass operation. Sige akay para maka-interview diri sa police. Kag sa ilaman mismo barangay officials kay syempre sila nang nakakilala. Kag kun badaklisted gin man ni or background ya kung kaagi preso ano ning trabaho niya ka K5 aron. Sige ka K5 Ron, thank you so much. Sige ka K5 Kim, ay ning flash report nga durong gid sang DTX Cafe Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Ani ka K5 Ray SPO malay nga palangkagid ang pumuluyo sa Banwa sa Putotan. Ako naman si ka K5 Aaron Refoyo para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag Kalingawan si Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Nabatian nato ng report ni K5 Aaron Lloyd Refoyo. So sa amo nga mga sitwasyon, hindi ka na malikawan, no? May nalain-lain nga mga approach diri ang mga subject sa imo. Kaysa may hara sang naga-cooperate, may mga magalang-ulango pa. Pero diri medyo intense ang iya nga emosyon. Mga K5. So kaya na si K5 Aaron nga nag-describe man kung dani nga wala man nagwaras ang pamilya pero na misinterpret or na misheard ang saring subject mga K5. Sa dugang nga mga impormasyon at i-check nyo dara, no? Naka-live sa gihapon si K5 Aaron Refoyo dara sa napatay na natapos ng iya sining live. Dara sa K5 Iloilo live reports mga K5. Check nyo lang dara. At maka-interview kita karon kay Police Captain Michael Toboran, if I'm not mistaken. Ila si rin kon ilang officer in charge sa Iloilo City Police Station 7 kon dara sa may city proper mga K5. Para sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 11:41 na sang gabi. Nakadasig sang tiyempo. K5 fans, dalas-dason na lang nato na ma-reports naton kung ma-commercial kita anay. Pwede man sige. So nabatian naton mga K5 ang aton siring flash report regarding dra sa drug bypass operation naging kasas sa Tansa Esperanza City proper. So kuha naton sang sayda because we are fair and square. Kuha naton sang bahin dirang police. Kuha naton sang bahin ng subject o galing kay nag-refuse to answer some questions, especially sa mga personal information niya. So try naton ang mga barangay officials sang Tansa Esperanza. Good evening dira kay Ma'am Christine Gardose, Sir Raymond Soligam, K5J Sigir. Ang nagapamati diri sa aton nga pagpangalagad kay Sir George D. Ocampo. This time, istoryahan naton ang ining national news naton mga K5 wherein nagpatigayon kay ina sang siring Senate hearing ang Committee on Foreign Relations spearheaded by ang ginapangunahan ni Senator Amy Marcos. Konsariin o gingisa gisage. Konsariin no. Question ang ining pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte in line man diri sa kaso niya, no.
nga crimes against humanity nga ginaangot diri sa nangin kampanya. Allegedly nangin madinuguon, quote-unquote madinuguon or bloody nga war on drugs mga ka-K5. So deny naman ni CIDG Chief on Criminal Investigation and Detection Group Chief na si Police Major General Nicolas Torre III. Amo na siyang medyo kilala kaga somehow applauded and hated at the same time nga official mga ka-K5, especially dito no sa natabo nga pag-aresto sa ang nagligad dito kay Pastor Apollo Kibuloy, which is the reason why na promote ini siya kag nangin chief o kontag pamuno sa CIDG. Yari bala no, pamatian naton ang nangin pagbayluhan na isang argumento pag sabat diri ni CIDG Chief Torre ang mga ka-K5. Ano yan? Alin ba talaga? The contingencies are there, ma'am. Hindi na sinasabing wala talaga kaming alam at wala kaming pinaghahandaan. May contingencies tayo, ma'am. So it's always there. So you're saying that it was just general contingency planning, yes, no specific incident was anticipated, although sinabi rin ninyo, anticipation ko na yan. Pagdating nung mga anticipation ng warrant ng ICC, that's very specific po. Hindi siya generic contingency planning. Opo. Part na ho ng aking trabaho na ma'am yan, nakita ko na, sabi ko, naku, paano pag nautusan ako bigla, lumabas ang warrant at i-implement ito. Nasa Hong Kong ang ating subject. So, that's all part of the anticipation already and the so in contingency fact, planning. there was a plan. Ma'am? So in fact, there was a plan. There was a... Kasi nag-anticipate na kayo na magkakaroon ng warrant. Ina-adjust natin ang contingencies, ma'am. Ina-adjust ko ang contingencies so that pagdating ng specific na order kayo sa akin... lang ang nagplano mag-isa sa buong PNP? I'm the head of the CIDG, ma'am. Pero kayo lang ang nagplano I have 2,000 people. I have 2,000 people under me. Sir. I understand, General. And we respect the CIDG for its outstanding track record. Kaya lang, tinatanong ko lang, kasi sinabi ninyo na iba-ibang grupo ang nagkumpune ng task force o kung ano man ang tawag doon, na iba-ibang bahagi ng PNP, hindi lang naman CIDG kasi ayaw ninyong tawagin ng CIDG operation. Sino-sino pa ang kasama sa planning dito sa anticipation ng ICC warrant? Thank you very much for the praises to the CIDG, ma'am, first and foremost. Ako rin, ma'am, ang naglabas ng mga request na ito po ang mga components na kailangan, ang mga makakailangan ko at ma-engage just in case na ito ay it will come down. So if you have seen, meron doon mga Special Action Force, kasi nga, ni-request ko ang mga yon. I requested them through the Chief PNP. Sir, I need Special Action Force. I also need the NCRPO to stand by on alert na ang kanilang mga civil disturbance management ay mag-ready rin just in case na magkaroon ng mga rally, magkaroon ng mga mass movements, ready rin kami So kahit papano, hindi totoo na walang plano kasi may anticipation ka na eh. At saka nananawagan ka na sa iba't ibang tropa. Definitely. We are denying that plan from the context of being sinister and really plotting against the former president. It's not like that. We are just making sure that the PNP will be up to its mandate of protecting the peace and order and the well-being of the citizens, even though this an event as controversial as this goes down. So Chief Marbil, nabatian naton ang pagsabat diri no ni CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III sa pila ka mga palamangkutano ni Senator Amy Marcos, which is leading no sa siring Committee on Foreign Relations regarding diri no sa whether ginplanuhan ang gining pag-aresto, may information na nga daan kung na may tawag na mga ka-K5. May mga tao sa likod sa sini na prior sa sining pag-aresto, matugay na balang nga ginaistoryahan, ginplastar na ang sining pag-aresto, anong mga himuon. This time, pamatian naman naton ang ining tawag na ang pag-question ni Senator Amy Marcos
regarding din no, sa pag-aresto kay former Executive Secretary Salvador Medialdea tungod sa may obstruction of justice. Asang time nga gina-aresto man si former President Duterte kag before balas ang iya flight going to The Hague, Netherlands, kasi rin naka-base dari ang International Criminal Court alkon ICC mga ka-K5. Yari pamatian naton liwan ang ining nangin kabahin sang siring Senate hearing mga ka-K5. Tatanong kung anong nangyari dahil nandito na tayo, no? Umabot na tayo sa Villamor. Was there a time na may binantaan ka o tinakot o pinagsabihan kung sino man doon? At the end of the day, ma'am, everything that happened in the 250th wing is for the purpose of bringing the former president to the plane peacefully. So, nandun yung continuum on the application of forces. So, nandun yung pakiusap muna na ginawa namin simula pa nang siya ay ma-take into custody up to nang isasakay na siya. So, continuum forces. Pakiusap and everything, and kailangan there's always a time to tell them that parang hindi na pakiusap ang nangyari. Yes, ma'am. Kasi inaresto na ninyo si Attorney Medialdeo, sabi ninyo obstruction of justice, tama? Force continuum, ma'am. At na hindi sinabi na nila sa ninyo pakiusap. doon sa last hearing natin, under oath, sinabi naman ninyo na talagang hinandcuff ninyo at binasahan na ninyo ng Miranda, Because tama? on the force continuum, ma'am, pataas ang application of force. Pinakiusap ko, 10 oras na nakikiusap, hindi masunod, and alas 12 na, mag-alas 10 na, lilipad ng aeroplano, Pero teka, in-elevate ko ng konti. So, I became nandidiin ka forceful na. at that time. Okay. Pero ang tanong, bakit inaresto? May paghadlang ba sa proseso ng batas? May tunay ba na obstruction of justice? May panahon ba na pinigilan ni E.S. Medialdea kung sino man testigo na magsalita? Binago ba niya? Sinira ba niya yung mga dokumento? Tinago ba niya ang makakatakas na suspect? Lahat ng obstruction of justice, may pekeng pangalan ba na binigay? Pinagtatanggal niya na paglitis ng isang krimen, lahat ba yun? Talagang obstruction of justice. Alin bahagi dyan ng obstruction? Ang specific po ng ginawa ni E.S. Medialdea para siya ay aking arestuhin sa obstruction of justice, he prevented me from taking physical custody of President Duterte so that he can be boarded on the bus that will bring him on the plane. Yun na, ma'am. Kaya part yun, I read him his right. Kaya pataas na pataas, ma'am, ang level ng... So talaga How did he prevent you? Kasi ang nakita ko naman, naglagay lang naman siya ng upuan dun para upuan ng dating Pangulo. He is placing himself between me and the former president, ma'am. Umarang siya. Kaya ba niyang harangan yun? Daan-daan pulis ang kasama mo? Ako, ma'am, personal na hinarang niya, which is kailangan ko siyang alisin so that I can actually order my men to take custody of the former president and bring him to The Hague. Ang dami-dami po ninyo. May kakayahan ba o kapangyarihan si E.S. Medialdea na hadlangan ka at yung libo-libong kapulisan na dalhin si PRRD sa Hague? Yes, ma'am. Kasi nung nandun siya, hindi namin nagawa. Pero inaresto ko siya, nagawa namin, ma'am. Tama ba yun? Klaro ba kayo na ang ginawa lang, ang sinabi nyo sa last hearing, ang sabi ninyo, he was blocking my way, preventing us. He placed another chair at the side of the president for the former president to sit. Yun lang, naglagay lang ng upuan. Obstruction of justice na ba yan? Opo, ma'am. Kasi, ma'am, kung hindi siya umalis doon, hindi namin talaga maisakay sa bus si former president. Kaya nga... Dahil lang sa isang upuan? No, ma'am. Pag umupo siya uli, problema na uli yun, ma'am. Paano namin siya mapalakad? Di, bubuhatin namin siya. Libo-libo Which is, I really don't kayo. want to do. Yes, ma'am. Apakaklaro naman sa PD 1829. Yung obstruction of justice, iilan lang naman ang patakaran, ilan lang yung pamamagitan para obstruction. Wala namang sinasaad doon na, lalagyan mo ng upuan para maupo yung matanda. Meron bang ganun? Ma'am, basta ang bottom line lang po dito, ma'am, after he was removed from the area, wala pang 5 minutes, ma'am, the former president said, let's go.
Mga ka-K5, nabatian naton dari ang pagbaylohan na isang argumento ang pagsabat man dari sa ni CIDG Chief, Police Major General Nicolas Torre III. Sa palamangkutano ni Senator Amy Marcos, kung nga adri nga ginakasuhan, ginaresto tungod sa obstruction of justice si former Executive Secretary Salvador Medialdea. Where in fact, makitaan ko na sa mga nagalaptang nga mga video or sa mga separate footages na wala man niya sang wala gid nga medal, wala man sang harassment sa tunga sang ginahimo bala no ni Medialdea mga ka-K5. Amo ng latest update kagbantayan no nag-ibi patugani kay inaman si Senator Robin Padilla sa ginpatigayon nga committee hearing uning Senate hearing mga ka-K5 samtang naga-speech si Senator Bongo. Kala naton ang mga nagasuporta nga senador diri sa pamilya Duterte, in particular kay former President Rodrigo Roa Duterte, amo ni sanday Senator Robin Padilla, sanday Senator Bato de la Rosa, Ronald Bato de la Rosa, kag si Senator Bongo. Amo ginang mga kaalyado and even sa nang kinatabo, nagkinasuhay dira, or nagdakong ining issue tungod sa kaso sang anay presidente dito sa International Criminal Court. May kaangtanan sa crimes to humanity. This time, kay ginakulabos na kita sang tiyempo, mamatiyan naton ang pila ka mga reports sa aton siring K5 reporters diri sa aton siring pagpangalagad mga ka-K5. Una kita sa report ni ka-K5 Alex Escalante halin sa Iloilo Provincial Capital. Sa iya sining headlines, ang ining X-ray machines kinahanglan gid sa mga ports of entry diri sa probinsya sang Iloilo. To be specific no sa mga pantalan naton sa Iloilo Province. K5 Alex Escalante, K5 News FM, Kampiyon Report. Kinahanglan gid ang mga X-ray machines sa mga ports of entry sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Board Member Jun Montihar, gin-estoryahan na sadto sa ginpatigan nga Barangay Drug Abuse Council meeting ang angot sa pagpamtang sa mga X-ray machine sa mga porto sa probinsya sang Iloilo. Dugang pa sa natungdan, ginakulang ang numero sa mga kinin dogs gani nga hindi ini matatapan no ang paglocate kung may droga sa mga nagagwa sulod sa mga puerto, gani nga mas maayo kung mayara sang mga X-ray machine nga napahamtang sa mga puerto. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kagiban pa nga mga sakit. Kini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Alas daso na lang naton ang report ni K5 Jenny Rose Kauyunan. Sa headline nga ang Bantud, Lapas, Iloilo City nagapabilin nga hilway sa kaso sang dengue. K5 Jenny Kauyunan, K5 News FM, Kampiyon Report. Kay K5 Kim, nagapabilin nga hiluway sa kaso sang dengue ang Barangay Bantud, Lapas, Iloilo City, suno sa Iloilo City Health Office. Suno kay Ms. Jennifer Avenier, Chief Sanitation Inspector Force ng City Health Office, nga nangin epektibo kay K5 Kim ang pagpatigayon sang clean-up drive, rason nga tubtub subong wala sa gihapon sang kaso sang dengue sa among barangay. Niabaluan ta K5 Kim, suno kay Ms. Avenier nga consistent ang ila pagpanglimpyo kag naga-coordinate ang isa kag isa ka K5 Kim. Samtang sa piyak nga bahin ka K5 Kim no, nagapanguna naman ang Soo Carevalo sa may pinakamadamo nga kaso sa syudad sa diin naka-record sa nga 6 ka kaso subong nga tuiga. Sa kabugusan ka K5 Kim naglabot na sa 156 ang kaso sang dengue. Nagapanugin naman ka K5 Kim ang CHO sa publiko nga dapat ugalion gid ang paglimpyo sang palibot agud wala sang balayan ang lamoka.
Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Mga ka-K5, nabatian nato na mga detalye sang report from Iloilo City Hall kag Iloilo Provincial Capital. Good evening kay Sir Benji Asturias. Di na kuno ang bypass operation. Okay, kay tawag na kulabos na kirasang tiyempo. Aton sa nga program is from 9:30 p.m. and of course until 12 a.m. Mga ka-K5. So, bantayan, kay ma-interview kita dari. Ma-interview ng aton sa nga reporter, patrol reporter, sa police, sa mga barangay officials, doon makasaboy da karon no, ang mga barangay officials sang Tansa Esperanza to know no further ang ining background sang subject mga ka-K5 since no nga nag-refuse man siya nga hatag sang iya sini nga impormasyon according diri sa iya since nga gin surveillance ako diri sang police at sila nakabalo na sang information regarding sa iya. Thank you so much mga ka-K5 for being with us tonight. Alin kay nasang alas 9:30 sang gabi. Matubtob subong no katapusan sa aton nga programa alas 12 sang kaagahon. Nakaupod nato ng aton sining matagpalamati dira sa Premier Distrito. Listening o nagpamati via K3 News FM Yagaw with Kuya AJ dira sa Segundo Distrito, 2nd District of Iloilo. Nagpamati via K3 News FM Leganes with Kuya George. Sa mga Army friends naton, thank you so much Liwat. Dara sa 3rd District of Iloilo via K3 News FM Kalinog with Kuya Jepoy. Dara sa 4th Distrito kan 4th District of Iloilo. Nagpamati via K5 News FM Pasay City sa mga nearby dara nga makabanuwahanan. Thank you so much. And of course dara sa 5th Distrito nagpamati via K5 News FM Sara 88.7. Upod naton dara sa technical side. By the way dara sa Pasay City upod naton sa technical side si K5 Edmar Liquinia. Dara sa 5th Distrito, si K5 Papa Flo. Kamusta Papa Flo? Matulog na Papa Flo? Ay, karing kay bawal magtulog. Adra sa aton station manager, sa K5 Sara, sa K5 Manilin Abaro Palek. Sa aton nga master control sa K5 News FM, Iloilo 88.7 dari sa syudad. Si K5 Andre Fred, single sa gihapon La Pastora. Nag-ayo na sa iyat rangkaso La Pastora. South-South, nagakulukending na mo. Sa mga ka-K5 natin, nakaupod natin sa aton siring patrol, ka-K5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo, aton siring Manon Wheels, ka-K5 Ramelo Rams Palek, sa aton nga News Center, nakapauli na, ka-K5 Alira Apin, and K5 Sunny Sarabia Punay. Kay Mami Immaculate, dira sa La Paz, kay Tita Rena Mapa sa Decamaya. Thank you so much for being with us. Sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Sa aton K5 Mobile Taxi Patrollers. Kag sa iban pagid nga nagapamati diri, nagasubaybay sa aton siri nga programa. Ang nga mga balita kag impormasyon ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sa mga produkto de kalidad sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itangoy, ang MyTC, ang D3 Bio, ang DTX 500, ang DTX Coffee Mix, ang Extend Food Supplement, kag Pre-Bio Coffee. And of course, ni K5 Ray SPH Umalay, nga palangga gid ang banwa sang pototan. Ang aton siring station manager, K5 Enrico Sorita Jr., aton Chief Executive Officer sang K5 News FM Philippines, kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center si Dr. Amil Itangoy. Sa liwat, ilang temporaryo nga talos kay K5 June Aluhado Kapulot. Ako ang inyo nakaupod. Ako ang inyo alagad. Inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan